Unda spot, drug test, ginpatigayon sa mga driver sang bus kag taxi. Masobra to nga sa milyon nga pasahero sa Bacolod City North Terminal, ginapaabot nga magdagsa sa Tigkalalag. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Daryl Marie Sarmiento live sa Barangay Buhang, Haro. Daryl? Kate, bilang kabahin sa pagpanghanda sa nagahilapit nga Tigkalalag, ginpakamaayos ang Land Transportation Office kaupod ang partner agency kaangay sang PDEA nga magpatigayon sang surprise drug test sa mga driver sang pampubliko nga salakyan. Ginpatulungan sang Land Transportation Office kag Philippine Drug Enforcement Agency ang pila ka mga terminal sa syudad sang Iloilo para magpatigayon sang random drug kag alcohol test sa mga driver kag konduktor. Wala man kaso ay magagamit kang ibang nga droga. Why man, okay lang. Nakooperar man ang mga driver kag konduktor para man masiguro ang seguridad sa mga pasahero. Mayad naman para mabalaan balas ang shape gid ang biyahe, ma'am. Malapit 200 ka mga driver kag konduktor ang ginpaidalum sa drug test. Ginpaidalum man sa random drug test ang inigang mga taxi driver sa syudad sang Bacolod. Ang programa kabahin sang nationwide o plan harabas bilang preparasyon sang PDEA, LTO, PCG kag mga lokal nga city health offices sa maabot nga Tigkalalag. 70 ka driver sa North Terminal kag 30 sa South Terminal ang ginpaidalum sa on-the-spot drug test. Igapaidalum sa rehabilitasyon ng sinuman nga magpositibo sa drug test. Ongoing kami sa rehabilitation program sa City Health. Actually, yung rehab na siya, per barangay na siya. Una, hindi siya ka-drive. And a case will be filed against him. Tapos, ang iyang lisensya, ma-revoke. Sa North Terminal pa lang ginabulubanta nga masobra to nga sa milyon ang magabiyahe sumugod Huwebes. Kate, sa karon hindi patuman kadamo ang mga pasahero diri sa terminal kag umpisa buwas ginalauman nga magadagsa na ang mga ini. Gani abiso sa mga biyahero kun mas temprano, mas maayo agud nga mas matawhay kag mas mangin masulhay ang pagbiyahe. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.